agsa sang kuan no sang mautod taga bakal prutas. Gen-check na to na sa bahin sa dalan Gonzaga no diri sa syudad sa Bacolod duay pagikuno sa pagtaas sa presyo sa prutas. Pero madamo ang mga nagabakal no kay kinanglanon gid makabaran ang mga prutas basta Disyembre. Ang mansanas no, ang orange, ang pungkan no, ang mga piras pagidira no, muni mga babakal, ubas no, kag ti siyempre kung mga local fruits naton iya, ara mga saging gid damo kag paho. So karding sa mga manugbaligya diri mga kabayan sa bahin sa Bacolod City Public Plaza no, so sa dalan Gonzaga, way magid sila ngati nagapamahal na sila kuno iya sang kuan no, sang presyo sang mga prutas. So ibalaon ni naton karon iya mga kabayan ning pinaka-latest pagid no kang obserbasyon ti magluwas sa prutas ano pagid no mga karne sang baboy, karne sa manok amo ning perti ka bakal subong. So masami makita naton sa madalanon no tinrak-trak ang kuan ang karga. Sa aton sa nga mga kauturan nga baboy no nga kon sa rin ginapang kuan ginapang lechon kag ginapang katay bisag gagmay isa duhak bulan no or isa ka bulan no nga baboy ti gagmay nga baboy pero ginapang kuan no pang lechon medyo mabakal gid subong ang lechon. Oy halong-halong kita ha kay ti kuan na no ang DOH sa to nagaparugyan gid no hindi magpatama kaon especially mga mantikaon nga pagkaon. Pwede na taguro kapili sa unod-unod lang dampi no sa mga ribs na bala kay ti niya daway gini sang mantika no so kaon man ta hagpok nga panit sang lechon pero moderate lang no basta kung especially kung may ginabatsag na ikaw nga daan sa imo sa ring lawas. Sige ano pagidapektor pangton aton sa ring mga balita. Kamusta ng kaso ni Attorney Danny Pondevilla? So igadulong ni sa iya katapusan nga plahoyan sa parabuton iya nga Lunes no sa Disyembre 26 dira sa bahin sa Rolling Hills Memorial Park sa Bay Barangay Estefania diri sa Bay Syudad sa Bacolod. Matapos nga nag-negative iya mga kabayan sa Philippine test ining duha ka mga persons of interest ano sunod sa diri nga ang tikangi moon sa aton nga mga kapulisan. So tsimpo ni karon para makuha naton iya mga kabayan ang linya man no sang aton sa ring Vice Director iya mga kabayan sa bahin sa Syudad sa Bacolod si Colonel Thomas Joseph Martir. Ano ang reaksyon sang business community sa bahin sa Syudad sa Bacolod? Iti isa ka kuan ini celebrated nga kaso no isa ka abogado hindi lahog-lahog no isa ka abogado ang ginluthang patay kag isama ni sa ka negosyante kag manager sa Northern Negros Selected Cooperative o kon NONECO. So ang business community nato nag-react subong iya makabaran nga ti dapat kun tani no importante gid ang ginatawag nga police visibility para man sa aton nga mga kapulisan. O galing kati kung kaisa no nagakalipat kag nagakabihangan ang aton sa nga mga kapulisan. Although ti biyan na sa aton sa nga control pero ti ang mandato naton basta gani mabihangan ang kapulisan ta kag matabuan sang krimen no criticize gidayon. Pero kung matap na ang krimen ti ginadayaw man o kung mapunggan no bisan pa paano mapunggan naton ang krimen. Diri sa aton sa ring palibot sa syudad sa Bacolod specialist sa sining pagsinako ta nagadoble man subong ang mga obligasyon sang aton nga mga kapulisan. Ang mga malls na nagadinagsa kay nagaginutok ang mga tawo sa mga malls. No so ti bantay man sa didto may simbang gabi pagkita kon aga. Sige lang no? So, balon tayo karon kung ano na ang consolidated nga report nga nabaton sang aton nga Vice Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Huwag pagkikahatag sang reaksyon ng aton sining alkalde, no? Sang syudad sa Bacolod, si Mayor Alfredo Benitez. Daw sako ang pasikat ni Mayor Benitez sa kagpadikit sa kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. May plano gid man ayhan bala siya nga magpadalagan bilang presidente sa tuig 2028. Hibaloon ni nato no mabunggo sa sakay Inday Sara Duterte Carpio. Kung sa bagay no ti way man niya sa politika way man niya ginapili ang kontra mo ang ara lang niya. Pero ti amo ni ang punto dira no kabalo naman kamo kanong istorya sa likod kun nga no nga way si Inday Sara Duterte nagpadalagan bilang presidente.
Kaya kung nagpadalagan si Vice President Sara Duterte Carpio bilang presidente, laban-laban, daog mo ni siya. Oh, bilang presidente, no? So, ay niya kapungko si Bongbong sa tuod lang. Oh, tinga, sino gidabing nagdala sang boto sa kay President Bongbong Marcos ni Sara Duterte man? Oh, so because man sa mga Dutertards, no? Because man sa former president, no? Although ay the endorsements Bongbong, but deep inside, no? Ang pagkampanya niya ni Sara, bira-bira sa kay Bongbong Marcos. Oh, sa nakaligad sa iyang eleksyon, no? So, ang sa likod sini para kay balo ang tanan, no? May compromise agreement ang ini nga duwa, no? Grabe ang pagdanay sa sining duwa, no? Tigaling kay tiong isa di handom gid ba presidente gid sa kuno ho. Amo na nga perting padikit kay Bongbong Marcos, may ayoon ang bata niya nga padlagan congressman diri kumatunga duwak distritong syudad. May imbitaron sa birthday niya, no? Kay expectaron ta kuno ang programa iyang ti sa masunod nga tuig buo sa Bacolod. Amilang taon ta be. Kami tingin basihan ko na ni Mayor Pedro Benitez ka nagwa na ini. So hindi taman naton ini makabayanan makuha na, no? Hindi naman naton iya tago-tago. Nagwa na, no? Sa diri ang istorya nga ang target siya padlagan sa presidente by 2028, no? So basihan ta lang, no? Si Vice President Jomar Binay nag-mayor sa Makati, nag-Vice President. Padlagan presidente pero naperde, no? Si former President Rodrigo Duterte nag-mayor sa Davao, padlagan presidente nagdaog. No, si Inday Sara Duterte Carpio nag-mayor sa Davao, padlagan vice presidente nagdaog. Si Isko Moreno, no, nag-mayor iya makabanan sa Manila, no, pero napakuan niya ang Manila. No, mga example sa makabanan, no. So wati gusto ko, no, ngati mahimo gid sa isang senaryo diri sa Bacolod. No, especially ning pagbubo sa damo-damo nga mga project ang butang mga project na di. Sabay sa Bacolod kay para may pabugal man sa kuno sa nasyonal. Kuy man ta siling nagay kay kun ano, may kapasidad no, may kwarta, may tindog, may pungko man. Pero mo na lang ganing, no, sa temprano ning pag dupa-dupa yan ang padlagan sa presidente base kun mautod lang biga niya. Kay amo ning ginasiling yan naton nga, no, may mga pablasubong, may galamay pa na. Di lang takambal. Way patakbalo kon matapos iba ni Bongbong ay asining termino da bilang presidente. Kay kung baga mo ganing, no, nga cambio support si Bongbong kag hindi sa sarang endorse niya, laban-laban may bag-o kitang presidente ni matapos 2028. Balo naman muna, no, ining mga balilason kag siyempre ang ang tatlo ka mga violation na bala sa bahin sang aton nga isa ka sitting president. Mga rason kung nga pwede sa impeach ang pahalin na sa iya mo pero na ang pagbayad sa iya real estate tax, no? Impeachable offense. Ang pagbayad sa iya income tax return, impeachable offense. Aning history pa sang iya siring amay sadto. No? So, hindi nga makabanan na muna hindi takapakot, no? Nalimag sala la sa BBM, tikang niya sinadri, no? Bungkit urot mo na sa posisyon niya daw. Bisan ilabo niya na sa bato. Samtang duga pa sa nga babalita may impormasyon sa diri makabanan, sa aton nga pagpalagad balaon naton karon ng ining pila ka mga biyahe sa barko, no? Diri sa aton bado nagdubli ko, no? Ang biyahe sang barko diri sa aton sa babayan sang Bacolod State Development Corporation o kon BREDCO. Particularmente makabanan ang aton sa nga mga fast crops. Pagdira karon sa Mr. Frank Carbon diri sa aton sa nga pagpalaga. Kag siyempre base karon kon makuha kita to, no, sa issue bala sang African swine fever. Kay may concerned citizen bala nga nagtawag sa aton, no, kag istorya, no, kay they living from Manila, no, yesterday, no, kung nag-abot sila diri sa Bacolod, no, dala ang ila sila nga masakyan, so nagbarko sila, no, dalang salakyan, so may hindi lang kuno sila nauyunan sa bahin sa pag-inspeksyon sa ila sila nga mga bagahe. Dira sa BREDCO, tingalo naman kita may ara kita African Swine Fever Task Force, no, dira sa bahin sa BREDCO, no, and then kung may mga manaog dira especially from Manila, kay ang Manila dugay nang maningagin nagban kita sa mga pork products kag processed meats, no, raw meat,
no? From Manila, kaya because ang Luzon, una giniyang nagkuhan sang ASF mo. O kon African swine fever, no? So una giniya ang Luzon, no? So ti karon sa dito makabanan sa ato sa nga makota the same time sa bahin sa ato sa makabombo, no? May ara lang sa labas ang nasawayan, no? Kahapon dira sa Bredco, no? So kay because ko no may pulis nga rikisa naga-check yar sang ilang nga bagahe. No? So natingala lang sila kuno nga may pulis although ti kon member ina no sang African Swine Fever Task Force o kun ASF Task Force nato sa probinsya kun sa syudad man wa man sang problema. Pero galing ang naindian lang nila no ini bilang pagkuhalungkat sa mga gamit nila nga sus ginaukay baluskay tanan na lang kuno no. Kag ginsaway kuno sang siring mga concerned citizen. Ya sir ti nga sagad mo na niya ka ukay ti pulis ka pangadaan. No, sige ti basi ko plantiran mo na niya karon ang amon nga bagda sang droga. Naglain na karon. Siyempre daw na ano man no, daw kinulbaan man niya ang mga pumuluyo no. So ipamangkot naton kung may pulis na no, nga assign bilang member sang ASF Task Force. And ti ang approach bala do hindi bala kuno amo. Ya may no kamada, may dala kamada, hindi bala polite bala, no? Do bala respeto, ti kuno ay respeto nung guais na, no? Ti kuno linaway kamuda ako nando. So basi karo ko may tiyempo kita si Dr. Placida Limana, no? May kupod naton para nga mapa-explicar na naton, no? Kung bala ti may member kita sang PNP personnel nga kwan sang SF Task Force ta, no? Sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kung sa bagay, hindi naman niya gani obras ang pulis ina. Ang pulis ti ara lang presensya sang pulis, no? To maintain peace and order. Ang presensya sang pulis ara lang no? To secure sa mga pasahero nga way sa mga insidente nga matabo dira, no? Ti daw lapaw naman na sa obra iya sa limit sang pulis ang magalungkat sang mga bagahe da. No? So ang gwa lang ya bala nga ti kun kwanta ni kibutangan ta na sang sang X-ray, no? Machine. Ti paro na kumalita mo na ti mo mang pang-ukay kung mabayo mo na mo pang-ukay sang ay imo nga mabayo da, no? So kinanglan pa bla ukayon ang mabagahe sang mga uldo ti kalikaw manggigita, ti uldo tuod ti kun may ara na confiscate ti okay, no? Pero ti nahatag na to kuno ang produkto nga dala nila. Tapos subong halong katon pa magamit nila kag kuno nga hasta na magduda na to iban niya nga. Ya ti basi plantidan mo kami daya sang droga pulis kang raan. Ti naglain pagid karon ng amon sitwasyon de. Sige para na lang gid nga atis maklaro naton, no? Matsimpuhan ta karon si Dr. Placida Limana ang aton sa makabaran nga provincial veterinarian diri sa babayan sang syudad sa Bacolod. Kapilapay karon ka ma-concern sa makabaran sa aton sa nga pagpalagad diri man sa aton sa iya nga para tuntunan. Sige, no, sa 18 minutos sa rekaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Kamusta ta man ang aton nga partisipante sa aton sa promo ang ako na nga 1 to panalo part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. So ti padayon ang pagpadala sa mga entries kapag nato sa pagparagtag sa mga papremyo. Dari na kita sa ikalima ka semana sa pagpamaton sa inyo sa nga mga papremyo kag syempre daokon nga mga entries kag ikaapat kita nga semana sa paglawag. Sa aton mga serte nga matag daw. Kaglinglingon taman ni karon ang status sa mga job order casuals ni. Until na wala masulduhan ti dintong pasalig na attorney may maghari, no? Kada sining semana swelduhan. Natapos ang Biyernes, no? Lunes, Martes, isang linggong pag-ibig ini. Daw wala kay katilaw sweldong aton mga GO nga may appointment ya sa syudad. Di daw pinasalig naman nila Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ginpasalig naman nila, no? Ang mga GO nga masulduhan ti alterna wala. Ang rason naman nila di subong ariho, no? May rason naman sila subong, no? Makabanan sa aton sa ring mga padayon ang pagproseso sang payroll. Sang mga empleyado sa Bacolod City Government lakip na mga job order casuals. Para nga makakuha ko sila sang sweldo, no? Si Attorney Cho naman niya, no? Ang nagpahayag sa diri makabaran, no? Nga
padayon ang ila sila nga pagproseso. Dili na tong hambal nyo sang ligad to nga nagkadto dire ang reklamo, no, isa ka tigulang, isa ka retired nurse, no, nga nag-obra dire sa bayan sang City Health Office. Gamay appointment tapos ginagadto sa inyo dagin pasapasa nyo lang, believe ko sa muning administrasyon mo. Ay amo gali kamo sina magtratar sang mga tinawon nyo. So hindi amo, no? So pagad doon da ipasapasa lang, so sa hasta ma-stress ang tao, ang kadlukan ko lang bla basi matumba lang sila wala pilas bla. Kati do pasalig lang nga pasalig kag pawala lang nga pawala. Ang kulbaan ta pagid basi bla ini mga GO magdala bala sang gasolina sa botelya bla kag sindihan yang government center bla. Sa sobra-sobra niyang kaakig bla o kamagkalasunog di mga alipores di sa talatapan sa opisina sa alkalde bla o munang likawan nyo o inobrahan na niya sang tawo ti areo no, babuhi naman kamo iya sa pasalig so ti iban to yung nagbulo-volunteer to tiway na to, thank you very much na kamo to, no, kay abi nyo makuan kamo, no, matatapan magarason sa to ti nagsuporta makimi kay Mayor Benitez sa legal election ti ngaway kami, no, ti kay wala kamo kuno appointment. Amo naman ang rason da. Pero ang nagpertig di ako magpasalig da, no, sa di makabaran si sino na kuno, Steve, ano ngalan niya, Steve na kuno. Ang pertigid magpropasalig siya na kuno na ang sa likod asang sagad ka pasalig sa GO. Ya sige, volunteer lang kamo kay tingoon ta, proseso ta, ilabi ta. No, ilabi ta, Steve Mendoza, no? Muna kay apelyido niya, kay ilabi ta, no? So sigo morahon gali deklarar si Albi Benitez 3,500 lang ang masulduhan siya nga tuig, no? Tapos ang 2,500, ang 1,500 I mean kay 5,000, no? Babay. Hindi nyo napagulata nga mapuno ang tawo, no? Kung anong para kay Juan, hatag kay Juan. Kung anong para kay Pedro, hatag kay Pedro. Hindi na kita magbulahay bala, no? Pagprangka ka mo. Kung hindi ka mo ka-isrot da, no? Mag-manage sa bakabaran sa bahin sa Bacolod City Government Center kay damo na kapablida. Kung sa bagay, balaan ta naman katiiban din doon na kuanan na napilitan sang propadalagan ti nagdaog kay may kwarta. Kag dako ang pamakali kumparar sa piyak. 22 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Inyo na bata nato sa ring headlines, pabalik nato na. Mga balita na diri sa ato sa ring palatuntunan pagkatapos kinamang sini. Stand by. This is the time to be reminded of the true spirit of the season, the birth of our Savior Jesus Christ, and the gift of our salvation. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson, nagatamyaw sa inyo sang mahimayaon nga Paskwa kag malipayon nga bag-ong tuig. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
adlaw batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sa Sige, balik na rin makabaran sa aton nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. No, so, ang sitwasyon niya sang aton siring lakat sang trapiko. Subong nga gabi, siya karon aton. No, kay ang aton nga bitawhead, no, si Police Major John Giliba nagalibot gid. No, ang dira sa area sang home site, no, hindi gid magwantahan, no, NGC. Ang sa Conference Road, no? Dari Lacson, ang moment, medyo nagutok-gutok man. E di 2 days before Christmas mo, no? Buwas magutok pagidi. Kay Sabado daan. No, mas expect ron pagid naton iya makabanan, no? Ang magutok ng mga nga trapiko na naton ko lagan sa trapiko. Sa Pasko ala niya, pero ti silingta, no? Mapasensyahan pa naton ini, no? Kay because iya makabanan nga kuan, no? Because nga ti rush hour. No, ang iba niya kati nagakuan gid diyan, nagahingagaw gid iya, no, sa pagkadto sa mga malls kag magpanindahan, no, nibla. So amo gining tiyempo sa dito makabaran sang pagkadto sa mga malls naton, no. So diri no sa bahin sang Robinson's Place, no. Ang salakyan daw ay kagiho mo. Pasulod to sa ilang kuan ba sa likod to. No, daw wala na iya nagagiho iya makabanan ang kuan, no, ang salakyan. Grabe, no. So daw hindi man naton may imagine nga mo ni ka damo ang salakyan nga nagagilinuwa, no, especially subong nga gabi. Subong nga gabi, kung notice ninyo ti ara makita naton, no, sa bahin sang aton sining kuanda, no, nga area sang kuan, no, sang Lacson. Ang daw medyo makuan, ano, medyo tawag sa gani, no, gutok-gutok nga dalagan,
sang aton nga trapiko. Diri iya makabaran sa bahin sang area, no, sang sudad ya sang Bacolod, no. So amo ni siya i-check naton makabaran sa kay Police Major John Liba ang aton siring bitaw head, no, kay ti as initial, no, kay ina oras ta subong nga gabi ti nagalibot, no, ang aton siring makabaran nga kuan ano nga bitaw head sa subong nga gabi. Sa mga nagapinamangkot, no, kung nga ang traffic ti area, no, pasabto naton diri makabaran, no, ang in charge kid, no, kay ti kabalo naman kita diri area ay lakson niya to medyo manage naton isa insakto, no. So ti ang sa aga, no, between 6 o'clock tubtob alas 8 sa aga amo ni siya ang medyo masako-sako, and then sa hapon naman from tagtari mag 4 o'clock pa gani, no, 4 o'clock 4 to 8, no, sa gabi ang kuan, no, ang pagsinako, no, sa ato sa nga mga dalanon, no, kay na ati halin kita sa may kuan sa may Breadco, halin kita sa may Breadco port, no, pakadto lang gid iya sa kuan, no, sa Burgos nga area. Sus grabe man nang laktod kita to sa may kuan sa bahin sang area sang Mega World, no, nang laktod na to. Pagpanglaktod na to, balik naman ta, sus do hindi gid magwantahan, no. So ti rush hour, no, nga ginatawag, no, sa diri makabaran sa bahin sa ato sa nga mga kauturan. So papanilagan naton ini by 26, no, next week, no. Medyo kuan na, medyo matahaw-tahaw na ang aton sa nga dalanon. Diri makabaran sa bahin sang syudad ya sang Bacolod, kag sa bahin sang pilaman ka malugar, no. So Talisay kuno no perte man perte man kuno ang traffic sa syudad ya sang Talisay, ti kabalo naman kamo, no. Sindihon talang ni kay kung may restrictions pa ni subong, no, sa bahin niya makabaran sang COVID ti laban-laban, no. Why tani may makitaan niya makabaran nga kwan, no, wala tani may makitaan yang mga sarakyan nga ara iya makabaran sa dalanon nagaginuwa. So nagakinuha ng subong nga daan, no, dinamo, no, ang aton sa iya makabaran ga mga sarakyan. So we have Police Major John Liba nagalibot gid, no, si Major Liba subong sa pila ka madalanon sa sudad sa Bacolod, bitaw head naton. Major, sir, may gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni sir. Bombo Ponce man gabi kung Yes, sir. Oo, salamat gid Major, no, sa sining time, sir. Sa paglibot-libot ni mom, no, nanong mga lugar di subong do medyo nag heavy ang aton sining traffic, sir, sa mga dalanon sa syudad. So, bali magsugod kita diri sa siyempre pagwa ko sa opisina naglibot-libot mga especially kanina mga starting sa mga alas 4 no 5. Portions ang Bacolod din Bacolod mga going Araneta nga dalan pakadto sa downtown. Actually matawhay, no, except ang aton nga going south kay kumo amo man gyapon na problema tagamay ang dalan dire, so yes, build up siya, no. Ang tuyo nga magapuli na sa ilang respective mga lugar medyo sila nagapundo, no, gamay lang pero at least manage kay kumplito man nato nga traffic enforcer, no. Pagabot sa downtown nakita naton nga medyo kataway-taway kag ang salakyan malaka lang. Sa gini nga mga inuras lalo na kay na mga from 6 to 7 or amo na nga mga oras. Now makita lang naton sa mga dalanon sa downtown is mga tao nga nagabalalantay but sino nga matuyo na magpululi, no, sa ilang mga balay. While nga pagwa naton dire sa babaw na going na kita sa Lopez is dito na medyo problematic na aton nga sa Confidential Road. Oo. So grabe ang pag-build up including diribla sa home site, no. Kaya ang problema medyo dito sa Bagakuri kay medyo nang bulyada sa salakyan, no. Kay mapuli si going south. So naglaba ang aton nga pila pero still manage sa aton nga enforcers kay kumpleto kita enforcers kaga ang ginimo ta ko synchronize ang pag signal, no. Pag example kung go ang dire sa aton sa Palmas
guman ang sa city Locus Eastern din sa home site para at least hindi siya mautod Mhm. tuloy-tuloy. So Okay, muna no? sa to anyway ba mga a matter of 30 to 30 minutes no nga pag build up kid galakat gamay hinay but then mo ning mga oras bubukon no at least na clear. Oo. So paglampas alas 7, gali sir, po segundo do medyo naghalog-halog na. Yeah, bro. Ini mga oras kita kita sa dito sa home site subong naglibot kita di sa NGC. Medyo ara pa makita kung panganaw medyo gutok-gutok siya kumpara sa normal gidya. But moving na sa bumukons. Oh, okay. No, so timing nga gito gina no. So ubot segunti adlaw nagpinunsok sila sir sa downtown City of Bacolod sa mga malls and then pagkahapon no to nagplauli. That's why nga ang pagwaya medyo damo no sang sa nagasulod. Grabe ang bulyada no bukod. So pagkita mo gid nga daw mansig isa daw gusto naman makahingagaw pa uli makatemprano ang pauli bla. Oo. Ani no. So ini sir 2 days before no sa Christmas. So hindi niya sila nga ordinaryo nga traffic ya sa Bacolod kay nagdamo lang ni kay because rush hour kag siyempre iban ka pa gingagaw gid manindahan para sa Noche Buena, Major. Yeah. Correct. Sakto na ang isa ka factor nga medyo nabulyada lang kita kay Malaklon. Considering kasi buwas sa adlaw na Pasko to mangagaw na sila. Pero makita naton nga medyo hindi hindi pa gid man kung sa bagay no hindi pa manggid tani ka may po sa boss may chance pa man. Galing ti amo lang ang isakig ka koski na kati ang halin sa aton nga mga ulubrahan kasi business ko may gagawin sila pala ulo. Okay, correct gina sir no. So may mania sa conferential kon ordinaryo nga adlaw like abito hindi why nag 23 sir why nag 22 so far do ka manageable gid ka tama Major no. Yes, layo kayo bubupons. Kung makita naton na sang pag-adjust naton nga nag-regulate kita sa mga tracking, dako kayo ang pagbaylo no kay pwede ka halog or moving gid kayo tarang bisan may time nga gagutok pero sige ang lakat gahinay pero unlike gid kagina ini nga mga kagina no nga mga oras na na-mention ko kag well expected na base boss may harap pag ginang pagutok well galing iti boss ya may way naman yun trabaho masyado wala na mga offices so may minus na sa so ang ato na lang expectaron madamo ang pamalaklon. Amo gani no so T24 buwas mo no kung sa bagay ti sako na ni buwas sa iban niya ang kalabanan sa balay sir kay ti ga-preparar na. Yeah, may ara yun man ang pero may ara pa ginamalagas bumubag. Kasi siyempre may ara man nga base uli la sweldo, may ara sa baduhan niya sweldo. So pag sweldo boss base dito no makal. Okay. Sir, Major, no? Daw 3 weeks na sir, since December 5, may pagpatuman naton sa bagong traffic scheme, especially diri sa Lacson. Anong assessment ni mo initial, sir? Actually, duha pa lang kasi mana. Nag-start kita actually is 12 kita nag-start. So, nagsulod pa lang kita sa duha kasi mana. Well, amo na gani sa nambal ko no ang on the parts of kaning ng circumferential road dako gid nga pagkambyo ya phones no kaya itali ko ang yan na ginahold naton during ban period medyo dako no so kung imagine mo kung ina siya ibuyan naton sa circumferential road dako gid ang gunong mo na amo nang sila ng rason nga kung makita mo na no makita mo na maglabay ka nga 3 lang o 4 kabilog ang magdirungan dako gid kayo nga factor kag ang paggutok dayon kasi ang mga gamay kaipit na so hindi na sila makagiho ang gagmay. So amo na no ang while lang inang mga aton nga gin-create nga regulated time na inang 5 minutes interval nakita ko nga every point diri sa aton nga nga checkpoint nga 3 may ara nga pagpundo ang aton sa lakyan gapundo 20 to 30 ka truck every hour
Grabe, no? Every hour na siya. Oo, so meaning kung ina siya, kung every hour, boy, ano na siya, tatlo ka point, that is 90, no? 90. So, buti nga nun, sa isa ka oras, 90 ang mas pwedeng mag-agi dire sa aton circumferential road. So, amo na siya kagutok kung ang 90 ka bilog nga magtirin-tirin na sila for a matter of 1 hour there sa aton road. So, giminus na sila because regulated yan eh. So, amatamat lang. Amo na nga nagtaway-taway yung tayo aton na adalan. Okay. Although may mga reklamo mo sir, no? Kamo nga nabaton, Major? Well, damo na reklamo on the side sa aton nga mga truck owner. So, normal na nga reaction nila kay may negative impact sa ila, no? While lang di naman sa aton nga mga motorista nga iban, may araman jud na may porsyento nga naga-complement man kasi on their part, medyo nag-benefits man sila. So, mayara naman niya iban niya daw hindi Japon satisfied, kasi matimingan sila guro nga may ang paghangop nila nga siyon pagsuling at takpan dati baka hindi nagpa-action hindi nagpa-agi. So abi nila pagkita nila sa truck nga nag-agi ireklamo nila wala sila idea nga those are either nga na fall sa 14 ka exemption or either mga inang mga perishable nga goods. So pwede na sila kaagi galing tiyan mo na sometimes hindi magini mo fully mapabalo ang tao, so may ara ginaya nga kulang. So muna sila siguro ang may tendency nga kisa reklamo sa aton. So kung sa reklamo normal ang ginaara man sa tanan. Amo magani. Sige lang anyway, may naman lang niya, no? Nga matapos pila ganin ni sir ka bulan ang experimental? So muna no sa nambal na nato na una nang allowed ang aton nga mayor na mag-experimental up to 90 days o maximum 90 days. Taga mo na base sa sa resolution. Oo. Okay. I think daw next year na may another naman kitang i-present dito sir bago naman nga mga traffic plan no di naman nga mga area Major. Way pa target may na plaster na no bumubuon sino may ara. Although may ara ko nga daw ginpasa naman to another scheme. But ato ya regards to ya sa aton yung mga parking no. In relation sa aton nga implementation sang ban or ang aton nga clamping and towing. So mo na mga possibility da. Oo, clamping ordinance. Sige, wala to na no? By next year. Balik sa subong nga bupupon hindi pagitman tayo maka-create nga base mag-create confusion sa mga motorista sa aton publiko. So mo na nga 1 to 1 lang anay kay masupap. Okay. Hopefully kung ma-adapt madugang na naman ta. Sige, Major, last thing mensahe mo sa aton nga sa publiko, Major. Well, kung napila lang mo na tani no sa nakita ko gina sa paglibot-libot ko, ang kulang lang gid naton nagagina sa mga aton nga mga pareho nga motorista. Pasensya no. Amo lang ang pinakaliabe gid nga magpasensya. I understand na iban sa ila gadali, pero amo na gani kung nagadali ka, you have to adjust. Kasi knowing na hindi na nato ni mapunggan ang pagtawag nga progress. So, adlaw-adlaw may nag-release nga sa lakyan sa kasa. So, i-expect na. Kuma mo na nga ating ko panawagan, iyan lang yun pasensya kagag, pag-manage ninyo sa aton nga mga transactions para nga hindi tayo mabutang sa lang-alang kung sa ginutok. Kaya mo nang isa gakos nga, ang isa wala pasensya, dahil create siya sang isa ka action dira sa dalan nga madugang pagid ang aton nga pag-congest kasi magutok, masagidan, inang gagit-gitanay, hindi maghatag ang isa, hindi mamahatag ang isa. So, madako ang delay, mas madako ang delay. So, mula na kabay obdan ng taga po na. Sige. Major, thank you good sir, no? So, sa ringan time, good evening. Yes, thank you, Bang Bubos. Okay. Sige, salamat. Major John G. Liba,
Ato sa makabaran nga bitaw head no sa Bacolod Traffic Authority Office no with regards to ning traffic ano naton subong no. Medyo makibot kagid. Pero sa adlaw yung pagtadag sa dalanon no okay lang do na reolo sila yung traffic. Pero giban niya no pero kay natin kung bago ka lang nanindahan di sa Bacolod no taga outside Bacolod ka no taga probinsya ka nga lapit lang gid bala pero manindahan ka di. Hindi pa gid sila gani nga lapit ba ni si Palay labot pa di. Panindahan no San Carlos, Escalante. Dibla no so pangumpra diri sa mga malls naton no so makuan kagid mamag-uhan kagid no sang sitwasyon subong lagi ning adlaw no ang ato gina-refer makabanan according kay Major Liba no sang hapon no tis mag sirom nagutok gid madalanon nato especially sa mga naga pululi na. Pero kinapasulod do okay no pero pagkahapon pagpruli na katapos sa panindahan na impake ng mga gamit no ang mga ginpamakal na impake na no so dalon ta na puli amo to ang paglala no sa ato sa traffic but siling tana no hindi ni siling adlaw mo giding problema subong lang ni and by kwa naman no by next week notice na to na buwas o Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Tapusan nga adlaw sang Disyembre Sabado mo 31. Ti mga dira no sa di makabanan kuan no dira iya expect naman naton ang medyo masako-sako. Kag by January ti back to normal na kita and hopefully no kuan na naton makayo no ang dalagan sa trapiko diri sa babayan sang syudad sa Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, Saturday time, impunto las 8 ng takna sa gabi. Siya po na sa ato sa ring Christmas around the world, di ba kabaran diri sa ato sa ring pagpangalagad, diri man sa ato sa ring palatuntunan. Di nang aton sa ring schedule, subong nga gabi, standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahil lapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tawgon. Sa karon nga gabi kadto naman kita sa pungsod Romania, sa Central, Eastern kag Southeastern Europe. Naga-celebrate man bala sa ang mga Romanian sa Pasko. Ang Romania nga ang capital city amo ang Bucharest nga may populasyon nga nagdangat sa masobra sa 19 ka milyon nga ginapamunuan sa ila presidente si Klaus Iohannes ag sa ila prime minister nga si Nicolae Ciucă. Sa nabulaan nga ang Romania ang well-known nga may ara sa koreksyon sa title character ni Bram Stoker's famous Dracula sa isa ka kastilyo sa bahin sang Transylvania nga ang istorya ginbase sa Stoker nga naging famous man nga mga figure sa Romanian historical diri ang Prinsipe Sadto nga Vlad the Impaler. Pangod nga nag-rule ini siya with an iron fist. Ukon ginakadukan gid sadto sa mga pumuluyo. Makabig nga nangin moneymaker ang isa ka lugar sa Romania. Kabayan sang Bran Castle nga ginasiling spooky kag haunted kag amo ang ginakabig nga matudtod nga castle ni Dracula. Samtang may riya sa mga Romanian, sa mga Kristiyano, kagilakipan sa matumulo sa Romanian Orthodox, Protestantism, kag Catholicism. Kag amuman ining rason kung nga madinoagon paghiwat sang Christmas tree. Si Mos Nicolae, amo ang verso ni Santa Claus sa Romania, kag nagahatag ini sa marigalo sa mga kabataan sa Pizza 6 sa Disyembre base sa nanging tradisyon siya. In Romania, Christmas and Mind on midwinter celebrations last 20th December to 7th of January. Ang ining 20th December amo ang ila ginatawag Swa di Ignat o kon ang Ignat Day. Samtang nagatipon-tipon man ang mga pamilya sa Christmas Eve. Ila ginatawag Adjunol Crasyonulo.
Ang traditional nga Romanian Christmas food sa pungsod Romania glagipan sa roast gamma. Kag pork chops sa nga ila ginatawag short body perisyo. Sa subong nga gabi nakasabay na sa piyak nga linya ang aton siring visit. Subong gabi si Ma'am Ana May Valencia, Cebu. 6 hours ahead kita, meaning to say ti alas 2 to subong ang hapon sa ila. Tak naton si Ma'am Ana, international correspondent sang Bombo Radio Philippines from Romania. Ma'am Ana, may gabi live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong nga gabi si Bombo Pons. Mayong gabi, sir. Yes, ma'am. So, advance Merry Christmas. Wow, 2 days more to go. Christmas na, Ma'am Ana. So, ibalaon naton, kamusta ang sitwasyon dira subong sa bahin sang Romania? Subong diri, sir, sako man ang mga tao do parehaman sa Pinas, sako pamakal mga gift, pamakal kung anong ilang mga gamiton sa pagluto. Sako nagisubong traffic na sagwa kag halos tanan gaparik-parik na kung diin makadto mamakal sang hilikoton para sa Christmas. Oho. Oh, no. No, maamo man sa Pilipinas, antes ko magtawag sa imo dira, ma'am, kami, no, ang traffic ang ginaistoryahan namon diri sa bahin sang Bacolod, no. So medyo traffic man gali dira, no. Sa Romania, anong means of transportation laban dira, ma'am? May ara sila metro, may ara man sila tramway kag bus. Pero most man sa mga tao diri kay may mga salakyan man. So most salakyan na lang git. Oo. Oh, personal nga salakyan. Oh, so oo. So ang Romania, magsaling ka Romania, so daw kuan gid no. Mostly naga-celebrate gid, no. Sang Christmas kay because ngati Roman Catholic man ang ang religion dira nga majority abi, no. Mamana. Yes, sir. May ara Roman Catholic, may ara man na Orthodox, pero diri mas damo ang Orthodox nga religion sa ila. Oo. Oo. So speaking sang Christians nga reliyon, paano sila biman no mag-celebrate kay kung i-compare nato diri sa Pilipinas, ti kita pinakabunggay ang mga Pinoy Pilipino mag-celebrate Christmas. What about ang mga Romanians nga Christians? Diri sa Romania before mag-approach ang Christmas 1 week before, ang mga tao nga sa daw mga villages ano na sila, sir, ihaw baboy. Do ilan na tradisyon. Tapos ang baboy i-start na nila ang mga parts, ang iban ginahimo na nila sausages, mga gamito nila para sa Christmas na. Kay syempre winter na ma-start na sila mag-impake sa mga karne, ginahimo nila smoke, kag-consume na nila for the whole winter. Sausages. Mo nila nga ginahimo. Ham, ano ma'am? Pork ham man dira? Oo. Pero mostly sila, ginahimo nila, sir, smoke lang siya nga pag-type. Pork chop? Naluto lang siya. Pork chop type? Mga sausages, mga sausage, pero gina-smoke lang siya nga type nga paghimo. Oh, okay, no? Nakaon, magli sila sa mga pagkaon nga ginaluto sa baga, no? Tapos, diri ilang traditional gid nga pagkaon, let's say sa sweets ang ginatawag nila kozonak. Traditional siya nga kumbaga tinapay, pero may unod sa sulod nga mga chocolates, mga nuts, mga pasas, or depende kung ano gusto mo nga isulod sa sulod sang tinapay. Pero tinapay lang gid siya sa aton, pero amo tamis-tamis lang gid kag mga cookies amo na ginahimo usually para sa mga bata. Oo, they are fond of eating sweets man gali, no? Oo. Sweets. Paborito gid nila mga sweet. Oo. Okay. Now, so amo na siya. Akon kwan, let's say 24, dito ko nagasimba man sila may Christmas Eve or pagkaaga na lang 25, Ma'am Ana. Usually, sir, diri sa mga Christian, sa Christian gid or sa Orthodox naman, pwede sila kakadto sa church 24 morning kay may may mass. Yeah. Pero sa Orthodox nga tradition usually 25 na sang morning kakadto sa simbahan. Tapos 25 sang ugto amo na lunchtime tipon-tipon upod ang mga pamilya. Ay, wow, no? So sa Pinas. Aton diya sa Pinas ti gusog alaw gid 12 o'clock, no, sa 24. Ba? 24 night. Pero diri sila 25 lunch ang pinaka-celebrate gid nila sang Christmas. Oo, lunch lang gid.
So, kanya-kanya man or may public dira abi nga ti ginadugukan sang tawo nga dira maga-celebrate, ma'am? Usually may mga kung dako ka mga pamilya, gatilipon-tipon sa mga balay, pero kung mga gagmay lang nga mga pamilya kung wala gid masyado kakilala, pwede ka kahimo reservation sa restaurant. Tapos dira na sila mo-party tanan sa restaurant ang iban nga wala masyado gid pamilya. Kag diri sa before mag-Christmas, 1 week may mga third na ding tawag nila, may mga baligya-baligya sa mga let's say sa mga municipality, sa plaza, amo man na ginadumugan kang mga tao pamakal or panglantaw-lantaw ka anong pwede nila mabakal sa dira mga display nila. Okay, no? So, di kaya ma'am sa imo dira kada tiniran, dito, anong celebration niya dira, no? Diri sa amon kay small family lang kami, usually 25 sang panyaga, gahadto kami sa amon Maninay kag Maninoy kay gina-invite kami nila. So dito kami ga-celebrate sa amon Christmas sa ila. So pero diri 24 night amo na nga kami bisang bana ko kag akon nga ugangan kag bata, ga-exchange gift kami. Gabilohanay kami gift 24 sang gabi. Amo lang na kay small family lang man kami diri. Gali. Magastuhan gali si Maninoy kay si Maninay kumbaga dira sa inyo. Mao ay kumbaga sir do sila ga-host sang sang Christmas kung may Maninoy kadere. Do silang pinaka-importante ba do sila gid permi dapat katuan kung may mga celebration. Amo sila magpa-ginagaan gid importansya ang Maninay kag Maninoy. Okay. Mga Europeans, no? So nagakaon mo sila rice, ma'am? Or ano? Depende man sir kay let's say sa akon bana, kung magluto ko rice, makaon na siya rice. Pero kung hindi, usually pares gid nila sa pagkaon is bread, tinapay gid. Or may ara sila traditional nga pagkaon nga mamaliga, siya daw mais nga ginaling bala sir nga mais. Na namuna ila usually ginapares sa karne, magluto, pabukal ka lang tubig, butangan mo jutay nga asin, tapos i-mix mo lang amo nang gas-serve nga rice nila dere. Pero ako kay syempre naanagi kuya sa rice, adlaw-adlaw galuto kay kuya rice. Ginaling na nga mais, no? So good source man. Ginaling nga mais. Good source man sa carbohydrates ang mais. Kita mo sa atong isauna sa mga uma-uma kita, no? Mais man gani, way tabugas, mais man ginatigang ta, okay man? Yung gani. Do ano man sir kanami man sa kaunon, especially ipares mo sa karne nga may sabaw. Do do kanon lang man siya. Do maanad ka lang man kung amo na pero may ginakaon, maanad ka man gid kaon. Kanami, no? So anyway, tiduay kagid gali magsala ang padulong dira ma'am, no? Sa Romania, nag-migrate na kamo na? Diri na kami diri na ko star almost 5 years and 4 months na ko diri sa Romania. Kay taga-diri ako nga na Romanian. Why kay ginagsala sa paggadto mo da kay ti kung Christmas daw sa Pilipinas ka lang man. Oo, sir, gid pareha gid kag may ma-feel mo gid ginatawag nga Christmas kay winter, lamig sagwa, may snow. Wow. Gid daw ideal gid nga Christmas nga ginatawag. Mo gani. Mo na lang galing kay ti kon winter, magulugastuhan ka naman kay ti pila ka bayo o sampaw lawas mo tapos sa mga balay, di ba operated na ng mga heaters ninyo dira ma'am, no? Oo, dako lang balayran sa kuryente mag-winter kay syempre kinahanglan mo painito ng bilog nga balay para hindi tugnaw. Amo man. Sige lang, no? Anyway, sa kay Santa Claus, no? Ang inyong Santa Claus dira, anong ginakuha nila nga mga regalo sa mga kabataan? Si Mos Usually Nicolay? sa December 6, si Mos Nicolay kay ang mga bata do ilan na tradisyon nga mambal nga maabot si Mos Nicolay kinanglan nila ang ilang mga sapatos tinluan kay kung hindi nila pagtinluan ang ilang sapatos hindi sila pagtagaan gift ni Mos Nicolay. So amo na andan nga tradisyon ng mga bata gabi pa lang ginatinluan na nila ilang mga boots tapos pagkatulog na nila ang mga parents ginabutangan mga chocolate sa ilang sapatos. So pagbugtaw nila mapatigid sila nga si Mos Nicolay naghatag sa mga chocolates or something nga gift para sa ila. Lipay-lipay sila din ng mga bata. Grabe, no? Puti mo na, no? Pilipinas, hindi man tana, sang gamay ta, mo mangkitas na, di ba? Gani. So,
Amo na siya, no? Sa imo nga baby, ma'am, kung may baby ka na, amo man ang hinahimo mo? Oo. Oo, sir. 3 years old pa lang sa ati. Wow. Pagtulog ya, ginbutangan na mo ng iyang sapatos ang gift. Tapos pagbugtaw ya, lipay-lipay man sa, wow, sa iyang paminsaran, ay, nag-abot si Mosh Nicolay, mami. Natawa, may gift ko, may chocolate. Pero sa kabalo ko kami managhatag sa iya. Ipatulog lang sa. Oo, amo magani, no? Tiyan mo ng kalipayan sa nila, no? So, why galing diri guro na butang, ma'am, no? Hindi uso na yung mga caroling dira, no? Wala, hindi mauso ang caroling. May ara man sir nagka-caroling pero do mga tawag sa mga gypsies type nga tao, gapangaroling na sila do may costume sila nga daw na gani daw kanding-kanding tapos masaot-saot sila kag madram sa gwa. Tapos amo lang nalibuto nila ang bilog nga area tapos sa mga tao automatic lang nga gahatag kung pila lang ang gusto nila nga ihatag or mahatag sila or kung hindi do wala man gid compulsory. Do lingaw-lingaw lang ha, makahimo lang sila gahod within the area mo lang na. Okay. Tiabot ko na-introduce nila, ma'am, sa mga fruits, abi, no? May mga prutas man, abi, nga ginakaon or mabakal kung Paskwa, dira? Subong Christmas kay winter, ang makita mo sa market nga mga fruits, ang mga grapes, ang mga orange, ang mga kiyat-kiyat na ablasato na kay ang ila di nga fruits, man seasonal. Di subong nga tiglamig, ang mga tiglamig laman nga fruits ang makita mo diri sa market. May ara man iban nga types ng fruits pero medyo mahal ang halin sa iban nga mga lugar nga ginadala diri, medyo mahal ang mga fruits. Okay. May introduction na yan, tabo na yan, may introduction sang lechon dira pero sa aton di. May ara sir sa may community kami diri sa sa Romania, sa Bucharest, ang the Filipino community. Syempre Pinoy mangita gid way kung paano maghimo sang lechon. Baboy naman Gahimo gid sila lechon tapos amo na ginadala lang nila sa party. Kapangita gid sila way nga makahimo lechon. Na-amaze na sila gani ang mga Romanian nga pwede mahimo ang bilog nga baboy. Amon lechon kay diri sa ilang lang yan na balaan, chop-chopon lang nila himuon kung ano lang gusto nila nga menu. Mapapawaw gali sila sa lechon nga lutong Pinoy Gani pati gani sir akon ba na pwede na gali himuon ang baboy bilog nga baboy. Kaga-wonder sila paano kuno maluto pati sa sulod daw na bala. Pwede hinay-hinayon lang nga luto para hindi masunog. Gani, wako nami, no? So, exciting man, Ma'am Ana, no? Ang celebration yung mga, sa bayan sa Romania, sa Christmas, ano? May countdown, kamo buwas dira? So far, wala man sir countdown. So, gahulat mag 24 kag 25, tapos na ma-celebrate na Christmas. Okay, no? Sige. Anyway, at least na-share mo man diri sa aton, no, diri sa Pilipinas sa kung paano mag-celebrate sang Pasko dira sa Romania. Ma'am Ana, originally you are from what place of Negros? Manapla, sir. Sa Manapla, Negros. Northern part sa Negros, no? Manaplahan. Okay. Si katsempo nga matambayaw mo dito, live kita sa Facebook kag sa radio, no? Bombo Radio Bacolod 630 kHz. Tamyaw mo pamilya mo dito, Ma'am Ana, sa Manapla. Okay. Advance Merry Christmas sa pamilya ko sa Pinas, sa kay nanay, kay tatay, kag sa mga utod ko, sa mga kahinablusan ko si Bong, si Joy, si Zia, si Baby Star, si Inday, si Cherry Jane, kag si Dave. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Hopefully nga ma-celebrate nyo ang Christmas nga happy, kag safe lang ang tanan. Amo lang na, sir. Dawagin nga salamat. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa tanan-tanan nga gapamati sa inyong station, sir. Okay. Salamat gid, Ma'am Ana, kag halong God bless. Salamat. Kamu man, sir. Madamogin nga salamat. Merry Christmas. Sige. Ma'am Ana, Valencia, Cebu.
Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, ato sa ring bisita international correspondent naton, direktamente sa bayan sa Romania, ang taga Banapla, Negros Occidental. Sige, no? So buwas may arap ita kag sa 25, no? Christmas around the world, then after sina ang New Year around the world naman. Ato sa ring pagka-discussionan. Sige, 20 minutos sa kaligid sa tak na alas 8. Di sa ato sa ring pagpalagad atag na dugang nga mapununong pabalik ta, no? Basi malabotan na si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Update kita sa kaso ni Attorney Danny Pondevilla. Ang General Manager sang Noneco gaginutang patay sang Telegdan yang Martes sang gabi. Diri sa area sa Glaxon Street sa may syudad sang Bacolod. Kama-report pa sa patrol ni Bombacheri Grace Santillan. Stand by! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sige, balik na rin mga kabaran sa aton ng pagpalagan ng oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. Sige, try tabi to si Juan, si Police Colonel Joseph Thomas Martir, aton nga Vice Director sa may syudad sa Bacolod, ng latest nga bisagasyon sa aton ng mga kapulisan sa Police Station number 2, sa panguna ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang aton sa limang kabang OIC sa Police Station number 2. Ini hangot sa paglutang patay sa Attorney Danny Pondivilla, ang General Manager sa Central Ocon sa Northern Negros Electric Cooperative Ocon sang Noneco. Kung alang-alang sa toti makuan kita, marekta kita sa kay Bombo Cherry, Grace Antillan. Sa pila man ka ma-report siya sa patrol diri sa aton nga pagpalaga. Damo ginagabantay sa diri makabaran sa aton sa nga mga kauturan diri sa kaso na to ni Dan. Grabe galing yamo sa mga utod naton din nagapamati sa kuano, naga-comment sa aton nga kuano nga comment section sang kuano sang Facebook live ta. Sir, daw medyo gutok ang traffic. 5:40 ko kasakay ang Valdemila ni Benedicto, alas 7 na ko kaabot sa Balay Sumag. Sige lang kabalo naman kamo nga rush hour subong kag nang medyo maano ni subong gutok-gutok ang aton siring traffic kay because man sang siring 2 days before Christmas na. Alang-alang si Sir Martyr, sige lang. Check na report sa patrol, Bombo Cherry Grace Antillan, ang biyahe sa Mapascrap, subong Groro, nagdoble. Ang ilang biyahe. So, ini bangod sa pagdamo, sa dito makabanan, sang, mga pasahero, ga palauli, ibanti, gabalik sa probinsya, Iloilo, ang ibang tag Iloilo, gabuli man diri sa Negros.
Iban pa yung mga balita, no, sa patrol. Bombaseri, sa report, please come in. Yes, pumupong may nulanon nga gabi subong te gapulo panalithi diri subong sa downtown area kag makita diri naton nga traffic ta? So diri sa downtown area bumupong ti hawa nagidya ang Okay mga na. dalan diri kay mga iba nga establishmento sarado na te amo ni subong ang iwat na diri ang tawo sa palibot Bombo Pons. So speaking Bombo Pons sa biyahe sa Bacolod, Iloilo, vice versa te nagdoble gid subong ang biyahe kaya nanligad pa yung mga inadlaw ko na semana man mayara singa duwa ka departure Bacolod to Iloilo and vice versa te subong yang semana nansugod alag ng last week na mayara na kita sang 4 ka departure especially sa fast craft nga ruta Bombo Pons especially sa Wisam. So subong diri Bacolod to Iloilo ang schedule sang ilang nga pagbiyahe is 6:30 AM tubtob alas 2:50 sang hapon. Samtang ang Iloilo to Bacolod naman niya magasugod ang biyahe sa 6:30 AM to 4:25 PM. So baliaw alas 4:25 ya ang last trip pakadto sa gikan sa Iloilo pakadto sa Bacolod Bombo Pons. So mayara sing 4 ka departure. So early morning, mid-afternoon, early afternoon kag late afternoon. So maghambal kita sa early morning 6:30 AM ina ang first trip, then ang second trip is alas 8:10 sang aga, then ang third trip is alas 11:30 sang aga kag ang last trip is ang alas 2:50 sang hapon. Amo niya ang Bacolod to Iloilo Bombo Pons. Nag-remind man ining siya Frank Carbon ang Metro Bacolod Chamber Commerce and Industry Chief Executive kag Wisam operator nga subong kay syempre damo nagabiyahe kag gutok ang mga port o seaport subong ti naghingyo ini siya nga 1 hour before sang schedule sang departure dapat ara na para hindi na ayawan sang pila sa mga cashier o kanang baklan sang ticket. Bombo Pons kag kung magbiyahe dala lang ko no mga isa or duwa na lang kabaga para mag-an lang ang biyahe mo ko na travel light na lang bala Bombo Pons sa mag-an lang kag hindi na magdala sa mga bugat pa nga mga bilit-bilon o kung bilit-buton mo pa kuno yung bilog mga balay or kusina. Mas better ako na ba mo nga mag-ana lang dalalon sa pagbiyahe. Subong hindi man kalimtan nga mag-suksok sang face mask kay especially bala kung ara ka sa aircon nga fast craft close ina kag ang ventilation hindi man gidano galibot-libot lang dira sa sulod sang barko mas better nga magadala gid sa face mask especially sa amo ni nga tiyempo mainulano na sa pagdungan man sa pagselebrar sang Pasko uso gid sa buong trangkaso mas better nga magsuksok gid sang face mask samtang nagabiyahe. So reminders man sa aton nga mga manugabiyahe Bacolod to Iloilo Bombo Pons mayara kita sang biyahe na nga Christmas season kag New Year season o kana December 25 kag January 1 pero ang iniya nga schedule Bombo Pons magasugod na siya sa early morning o kana ng early afternoon na siya daw bali mga alas 8 na pasado o kana alas 8 to 9 na magasugod ang biyahe kay syempre para man makapahuway ang teller kay syempre magaselebrar man ining mga teller naton sa mga fast craft sa Christmas o kana Pasko kag bag-ong tuig Bombo Pons. So pero yara sige sa gihapon ang biyahe sang fast craft especially sang Wisam Bombo Pons. So Bombo Pons iyari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Frank Carbon ang Chief Executive sang Metro Bacolod Chamber Commerce and Industry kag operator sang Wisam. CEO na siya, no? Chief Executive Officer sang MBCCI. Last week, ang duwa namon ka round trip nangin 4 na, doble. Meaning 4 ka departure sa lin sa Bacolod, 4 na nga depart sa lin sa Iloilo. So last week, in preparation for the holidays, na pagdamo sang tao, nga mag-Bacolod, So sir, may
may biyahe sir mag-Christmas kag mag-New Year sir. Sige kita biyahe pero medyo mid-morning na tayo. Kay gapulaw kita sa Christmas, gapulaw kita New Year, mid-morning na lang masugod. Parang aton nga mga teller, tulog-tulog man na iduta. So ano gani sir oras sir ang biyahe sa Fast Craft sir kag tubtob ano nga oras? Ang aton trip sa ngalin sa Bacolod, alas 6:30. Kag ang pinakauli nga trip is alas 2:50 sang hapon. Ang Iloilo, gasugod man kita alas 6:30 sang aga. No? Kag apat na ka departures ha? Yes. Oo, which meaning may ara departure early morning, may mid-morning, may early afternoon, kag late afternoon. Ang late afternoon, ang morning last trip, alas 4:25, muning halin sa Iloilo. So sir ano lang sir mahatag mo sir nga mensahe kag reminder sa aton manog biyahe sir subong nga holiday season. Number one, damo, expectar kami nga damo mabiyahe, sumaguto. So, ang ginapangayo namon nga pwede 1 hour before sa scheduled departure mo, ara ka na sa pier para hindi ka magsala-sala, kag hindi ka bala maglinya lawik. 1 hour before your scheduled departure. Then, madala lang the most is 1 to 2 nga bags, no? Hindi pagdalo ng bilog na kusina, kubalay. Ay damo kayo, pasayro, maguto kayo. So, travel light. 1 or 2 handbags lang. No hand-carried items lang. Oo. Then, magamit gid sang face mask kay punong barkuta, kag aircon, kag enclosed. So, biskan sa kataro lang bala sa ubo, kinanglan mamask ka gid, parang hindi ka malatnan. Last. Okay. So pos na reminders gid ini sa aton mga manugbiyahe nga mas mayo nga mas early na gid sila magkadto sa seaport. Di nakita man ta naton gina pos pag bisita naton sa seaport may yara didto sang ASF task force kung sa diin may nakitaan kita bala pos nga may nagdala sa nga pizza gikan sa Iloilo kapag diri sa Bacolod. Ginbusi isig ito ya pos sa aton mga task force kag check yaron kung ano nga flavor ang pizza kag kung pwede bala ini masulod diri sa syudad sa Bacolod. So pertege ja kahugot sang aton nga ASF task force bomba pons. Okay, no, may patada kay do may nagreklamo to sang kahapon to kay sa task force to bla, no, kay no pertege to ya kunong pagbusikad sang pulis to nga daw may ginabusisi sila nga sa buto. Yes, bomba pons. So may ara man dito nga presensya sang pulis pero sa nakita nato nya kay dapat ma-supervise lang na bisan member pa sa sang task force ma-supervise lang na kay daw makaduluda na karon kun mabusi siya ka or problema busi siya pero galing kay nga kangawa ni bla basi basi plantiran mo kun bla sang sabo nga bisan way kami sabo nga dala bla. Yes, sakto gid bomba pons. Di na timingan nya gito gorong pulis nga naga-entry sang busi si bomba pons. Abi gali why na sila task force nga pulis na lang bilin dapat may mabili may maduty gina da ya. Para ang pulis ma-supervise na lang hindi ta pa itugyan ha. Yes, sakto gid bomba pons. Di na timingan gito guro bomba pons sa nagreklamo nga ang pulisya naga-entry pero kainay ang nakita naton mayara gid sang ASF task force kag ari ang pulisya ara lang nasa kilid kag naga-observe o naga-supervise lang. Cherry mo karon kung pwede man sila makadrama-drama sa nga para nga magsikat pag sila ma-planted sila sa buda. Yes. Yes, sakto gid bomba pons. Tiyan mo na nga maghalong man naton mga pasahero kaya bantayan gid ila yang mga gamit. Na sa aton task force nga dapat ang pulis hindi lang nga magbusisi da, no? Balo kita may iban makitang makuturan gambal nga siya wala na pero may ara pagid, no? Kabalo man sila magtago kun di pa ginatagoon that's why ko isa ginabusisi tagid na isa-isa kay napaagyanan na ang aton task force mo nga nakalusot di ginatago sa mga bayo. Yes, sakto gid mo postihan mo ng mga task force naton naga-id man sang ilang obra. So sa bagay kun makalusot na sila naman ang makwananda no, makanyunan. No. So pero amo na nang inayo ta hindi lang pulis magbusisi, task force na lang bilinan kun gabi na may mabilin dara nga member sa task force ang pulis supervise ang gid kag mag-witness.
Yes, at sakto gid ba po ang pulisya ma-witness lang gid na kag mag-supervise sa mga task force naton kog gag-guide man ba po isa likod nila kung ano man daang matabo sa palibot. Correct yan. Yes, at samtang ba mo po makakadto naman kita sa isa ka aksidente nga nagluntad sa National Highway Espuerzo sa may barangay Old Sagay sa syudad sa Sagay, Negros Occidental. So may isa gid inik na napatay ba mo po sa aksidente, ang isa critical kag ang 5 is pilason. So ang ining aksidente involvado ang isa ka motorsiklo kag isa ka tricycle o kana pedicab bomba po. So ang driver sa nga Kawasaki Barako nga tricycle ginkilala nga si Andres Reblando, 49 anyos, kag ang iya nga mga pasahero is mga estudyante kung sa diin nakasakay manini ang iya nga kon iya bata nga si Angelica Reblando, 16 anyos, kag si ang mga upod niya ako mga classmates niya kabataan is si Alex Alingasa, 19 anyos, Cleo Alexa Catalbas, 15 anyos, Kizea Karen Gonzales, 16 anyos, sa Purok Manzanilla, Kalye Broca sa Old Sagay, Barangay Old Sagay, bomba po. Samtang ang driver naman niya sa motorsiklo ginkilala nga si LD de la Cruz, 36 anyos, kung sa diin ini siya ang nadulaan sang kabuhi. Samtang si Jonel Sapa naman niya 15 anyos, ang iyang back rider ginamo niya ang critical subong sa ospital diri sa syudad sang Bacolod, kay gidala ini siya bomba pa sa syudad sang Bacolod kay ini ang sitwasyon sang back rider is critical. So bali natabo ining aksidente bomba pos kay ining driver sa motorsiklo kag iyang angkas gikan ini siya sa Christmas party sa Old Sagay. Samtang ang tricycle naman niya bomba pos nagikan sa plaza sang syudad sang Sagay kung sa diin pauli na kuntani ini. Apang pag-abot sa kurbada bomba pos wala nakit-an sang motorsiklo nga may sugata ini siya nga tricycle kay bali dasig ining patalagan sa motorsiklo kung sa diin may gasunod pa ini gani siya nga kaupdanan niya para sitaon siya nga maghinay-hinay sa pagdalagan kay bali nakainom na ini sila nga driver kag iya nga back rider wala gid na na punggan kag may natrahedya nga natabo ba mo ko sa diin na ako naglupad ako nabungguan gid ini sang motorsiklo ang tricycle kung sa diin natabo gid ang tricycle driver kag nabuka gid ang ining iya ulo ba mo nag-head-on gid sila? Bomba Pons? Nag-head-on gid sila? Yes, Bomba Pons, kaya bali wala guro nakitaan bala sang motorsiklo nga mayara siya sa sugata. Perti ka dasig daan sa nga padlagan tapos nag-overtake siya? Sugat anay ni sila Bomba Pons, kurbada daan okay. Basi nang agaw siya linya. Ti amo nang lain. Gani Bomba Pons, naiguan ini niya ang iya bala ka tricycle Bomba Pons nga cover sa atubang. Dito gid sa nalampos din na natabog ini siya kag kung sa diin nabuka ining iya nga ulo sa kung sa diin rason asang iya nga kamatayon bomba poste ang ining iya nga ang driver man asang tricycle na pilasan man ini siya sa iya nga tiil amo man ang ini nga back rider sang motorsiklo ng critical subong sa ospital kag ini nga mga pasahero o kuna mga estudyante sakay sang tricycle na nakaagom man sa mga iba mga pilason sang ila mga nagasari-sari nga parte sang ila nga lawas bombo pons. Pilang karga sang tricycle? 4 kabilog bombo pons ang karga niya nga estudyante. Agoy. So bombo pons yari bala pamatian naton ang investigator on case sang Sagay City Police Station nga si PCMS Rael Gargar. Nakataton kami informasyon halin sa police officer nga may aksidente sa Hacienda Espuerzo, Barangay Old Sagay. Along the highway. Damo dito ng datnan, isa ka tricycle nga barako kag isa ka single nga motorcycle. Ang tricycle naga-drive si Andres Reblando. Andres Reblando Rivera, 49 years old. Kag may pasahero ini siya nga 4 kabilog nga mga estudyante ni isa sini bata. Kag
halin na gali sila ma'am sa kuan sa plaza sang public plaza sang Sagay. Yes. Nagkaon-kaon ni sila. Tapos papuli na ni sila kay idulong man nilang iba nila nga mga classmate. Tapos ang isa ka single nga motorcycle halin isa sa Barangay Udsagay dito sa mga beach. Pati-parati ni sila. Lagi ni sa may angkas ni sang isa nag-drive sini amo si LD de la Cruz. LD de la Cruz Ibista, 36 anyos. Nag-star sa Barangay Malubon, sa siyudad man sang Sagay. Tagang iya sini angkas nga isa. 15 anyos man si Junel Sapa. Saan sina nga mga oras ma'am? Wanabot tayo mga alas 8:45 sang gabi. Ini ang Kawasaki nga tricycle nagapadulong pakadto sa Barangay Sagay. Inupusit direksyon ni sila amo man ang Rusig kapakadto man halin sa Udsagay pakadto man sa proper sang Sagay. Bali ina nga area ma'am is medyo inang likuon bala. Likuon. Kurbada. Kurbada gisa, ining tricycle suno sa mga witness agad-lagan na sila sa natural yung mga dagang kasi medyo taklaro na ang tricycle going po Sagay. Ang ini sa ang single ng motorcycle na overshoot ni sa rikta gisa dito sa lane sang tricycle. Wala kami nakita ng mga skid mark o kung nakaprino sa Butsalingon, kusugid ng iyang kung kasunod sa nakakita man is kusugid yung lagan. Nahid on gid sa tricycle. Ang ining isang ang driver on the spot kini sa mga napatay kay buka gini ulo naglalabog niya nga mga utok. Kagang iyang angkas ma-consider na natin nga medyo critical kadi din dala nito sa sa Bacolod sa Corazon Duxen. Samtang ang sa tricycle naman ang driver nakaagum sa sang bali sa may paa ka injury sa may bahin sa ulo. Amo man ang iyang mga pasahero nga mga estudyante ang sa daya bata nakaguman sa mga injury pero stable naman sila na apat. Bali ining driver ma'am sang kuan nakainom ni. Okay. Ang driver. Nakainom ni ang driver sang single. From Udsagay to Sagay proper siya. Okay, halin sila dan sa Christmas party. Siguro ma'am, yung party kina sila. Okay, Bobo Cherry, mo ginang premyo sa mga nakainom na, madrive pa motor bla, no? Aksidente ka gani nang way ka nakainom, yan pang nakainom? Yes, sa sakto gid mo ponsti reminders gid ni sa aton mga drivers bala nga hindi gid magbiyahe kung may impluwensya na ini sa alcohol o kanang palahubog nga ilimnon Bobopons. Sige. Salamat gid Bobo Cherry. Bumapong sa report gika sa patrol, inisi Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pabasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bumbo! Sige, salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan. Report gikan sa patrol. Sige, no? So, antes sa magbuhi sa pila ka mo panumdom, raya na isa pagid maswerte naton nga Daily Joe winner sa 1-2 Panalo Park 21 promo. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa ni maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga kabit and Sandra, no? Pod sa aton FDR representative si Ma'am Gladys May Sanchez. Nagabi sa proof of purchase Nescafe, atensyon sa taga Porocolites sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Lapit lang no? Porocolites, Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Baloko balaan niya na ni. No, kasi ang lawagon. Congratulations gid sa kay Lorna B. De la Cruz. Sa liwata, winner naton subong nga gabi, 500 pesos na cash, kag 500 pesos nga worth sang
gift pack, no? So dito makabalan sa ato sa ring mga kauturan si Lorna B. de la Cruz ang Puro Colites sa Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Kadto buwasa on or before 8 o'clock, Ma'am Lorna, dapat aray ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para i-claim ang imo nga premyo. Congratulations! At agtarugang mapanunong balikay kita pagkatapos kidamang sini. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sa enerhiya sa lawas. May baluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot. Kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sa 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium, kag 2.1 milligrams ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo. Agad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takang alas 9 sa gabi. May nabilin duwa na lang kadlaw, Pasko na, kag standby na sa Santos ng Rosario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon
sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kagilubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus
sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato.
Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligay, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit,
Amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit,
Amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo,
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.